Lunsay patay ang duha ka mangunguma sa barangay Tamatyok, Patnungon Antique. Sa inisyal nga investigasyon sang Patnungon PNP, nagasinggitan si Gelson Jan Oteco nga nagapalapit kay Randy Pacheco samtang nagagarab sa uma. Mahimo wala naghangpanay ang duha sa humay nga ilagin garab. Hinali gintiro ni Oteco sang kalibre 22 si Pacheco. Samtang nakabalos labok ang buno si Oteco sa akig nga si Pacheco. Suno sa nakasaksi halos dungan niya nadulaan sa pangalibutan ang duha. Gindala sa ospital pero gindeklara nga patay. Nasapuan ang bangkay sang grade 6 pupil nga si alias Ising 3 kadlaw matapos nga nalumos sa dam malapit sa Capiz Sugar Central sa President Rojas, Capiz. Nakita ng bangkay sa suba sa barangay Pundol. Madumduman upod sang biktimang iabyan nga nagapangdamang sang Domingo. Apang nagagaray nga magpaligo sa dam sa diin ini nalumos dala sang mabaskog nga daludo sang tubig. Ginserbihan sang search warrant ang balay ni Jimmy Ramos sa 62 anyos ang Halas New Washington, Aklan. Ginsulod sang kapulisan kaupod ni punong barangay Roy Repedro ang iya balay. Na-recover sa hulot sang subject ang kalibre 38 armas, mga bala kag isa ka granada. Preso si Ramos sa selda sang New Washington PNP kag pasakaan sang nagakaigo nga kaso. Nasapuan ang lapsag ni ini sa katubuhan sa Hacienda Santa Maria, Barangay Zone 15, siyudad sang Talisay, Negros Occidental. Gilayon gindala sang rescue team kag kapulisan ang lapsag sa Talisay City Health Office apang gindeklara nga patay. Ginkasanaman sang kapulisan ang investigasyon kung bala may namutikan niya persona o kung salakyan nga nagbilin sa lapsag sa lugar. Ginausisa man ang record sa mga nagabusong sa barangay o kung mga kaiping nga lugar agud matungod ang kabangdanan kag posible responsable nga nagbilin sang baby boy sa sugar plantation.